Mga Christmas lights makita na nga ginabaligya sa syudad sang Iloilo. Simbolo sang Pasko mabatsagan na sang pila ka mga Ilonggo. Si John Sala nakatutok. Masobra 70 days to go na lang, Pasko na. Kagnaanda na sa Pilipinas nga pagsunod pa lang sang Setyembre. Mabatsaga na ang Spirit of Christmas, ilabi na sa siningabahin sang Diversion Road, Mandurriao. Halin sa mga madinuagon nga Pampanga-style parol nga human sa kapisyels kag mga Christmas figures. Halin sa pinakagamay nga star, tubtob sa pinakadako nga star kag nativity set, makita ni na diri. Kung gab-igani, nagahatag ini isang kasanag kag duag sa mga nagalabay sa lugar. Perfect para sa Paskong Pinoy vibes. Sino kay Manong Francisco Moreno, nagsugod ang iya paghimo sini sang pandemya. Sang una diri nagapwesto sa iya kalan-an ang mga taga Pampanga nga nagabaligya sa mga parol. Apang sang tion sang pandemya, wala na sila makabalik pa. Gani bangod nabilin pa ang ilang mga patterns. Gintun-an sini ang paghimo sa mga dekorasyon. May akala sir pa-install ka mabalay. Tanang-taon tanaw lang sir, kampas-kampas lang sila. Simbolo sang Christmas Sino kanday Harriet kag Jojen. Hindi sa gihapon maibitar nga hindi magbakal sa mga dekorasyon para mangin mas masadya ang Pasko. Importante gina sir nga may decorations ta sir sa sulod sa aton balay when it comes sa sir, especially ang Christmas. Naging tradition na sa mga Pilipino nga mag-decorate sa balay sir. Like mga Christmas tree, mga parol. Daw muna gid sir ang common. Ang mga parol sini nga halin sa Pampanga mabakal sa 2,500 pesos ang pinakagamay, tubtob 18,000 pesos ang pinakadako. Samtang ang mga nakaporma naman nga Christmas characters nga siya mismo naghimo, mahimo mabakal sa 1,500 pesos, tubtob 9,000 pesos. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.